livet, men jeg er mot deg. Jeg hoster og bygger, skal deg godt for natt. Majd megbakította a fénysugara. Mga ka-wonder, padayon kita sa panglugayawon diri sa syudad sang Pagigugma, Iloilo City, and tonight we will experience ang nightlife diri sa syudad sang Iloilo. Kag ang first stop naton ang Labugay Boyz, KTV and Comedy Bar. Kung gusto mo mag-unwind after a weekday's work, diri ka sa Labugay Boyz. Sa diri, malingaw ka sa mga performance sa mga drag queens. Kag, you can also sing your hearts out sa ilang nga KTV kag kanta man live sa ilang nga entablado. Aside sa mga performance, ma-enjoy mo man mga manamit nila nga pagkaon diri sa Labugay Boyz. Kag after sa mga performances, may party-party man diri sa Labugay Boyz with DJs blasting party music. Kag mga ka-wonder kung trip mo party-party or clubbing, kag gusto magalaw-galaw sang imo nga kalawasan, you can also visit next door sang Labugay Boyz ang Party Paarple people. Kag kung medyo gusto KTV lang gid with friends, we can also visit Cowgirls Restobar sa atubang mismo sang Labugay Boyz. Ang next stop naton nga kadtuan, a few blocks away from Smallville sa Atria Park District, ang bar nga gahouse sang local hip-hop scene, rap scene sang Iloilo. Amo ang Safe House Bar. You can step into the groove with MC Arnick and DJ Rhymes. Kag of course, ma-embrace mo ang local rap scene sang Iloilo City. So mga ka-wonder, amo inang aton nga experience sa nightlife sa Iloilo City. Ininyo nga lagad si Radyoman Patrick Bocabal, your wandering negrense.